lahi, walasang hinadampingan. Pagdayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life is what we make it. Ari ako sugod sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Walang puwasan ay haniya ini. Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Come.
Ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
stop yan. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. This is my life. Today, tomorrow, Kagkaroon, sa kasugpon sa ngaton matahong kag makatanandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. this is my life. And I don't give a damn for lost emotions. Such a lot of love. Madam, karon nga patay na si Sir Pancho. Piho nga ang tanan ni nga propiedad. Sa imo git na makadto. Hindi na guro kinahanglan ang pirma sina. Dawa mo na balang nabalaan ko, madam. Gusto ka mo. Tungod ako ang iya legal nga asawa. Gani, sa akong tanan makadto ang iya manggad. Inpahapos niya ang pag-angkon ko sa iyang propiedad. Mangin ako na ang tanan niya din panubli kay Mama Asunsyon. Ate, walang magalisang problema, madam. Ma-problema lang na iya si madam kung may katunga siya eh. Inang may bata abi sa luwa si Sir Pancho. Ano? Madam, pasensya na ha, hindi ko hungod. Pero sa porma ba na iya sa bana mo, wala ayhan siya sang ginitihan. Maghipos ka, bulldog, ha? Hipos eh. Dawa mo man ang nabatian ko. Basta may bata sa luwas ang napatay. May kabahin man siya sa propiedad sa napatay, madam. Kaloy? Ay, abaw. Sa kadamo, masiling dalabo nga pagkaon, Inday. Ay, sino to gani ngalan mo? Ay, naripat ko. Maria lang. Ay, sus. Ay, Maria, gali. Wow, bagay gid sa imo ang ngalan mo no, nga Maria. Maan daw si Santa Maria man ang itsura mo. Ay. Ako lang ang Maria nga, hindi Santa lang. Ha? Sige na, kaon na lang. Ay, sus. Ay, sa diin kagali nagkuha sang kinbakal mo sini. Nakajakpat lang ko, Lola. Ha? Ay, nakajakpat ka sa ano? Sa STL? Ha? Ano naman? Ay, wala ka nakabalo? Ay, sa ano kagali nakajakpat? Hindi na mamangkot, Lola, ah. Basta nakajakpat lang ko. Tata, sige. Ay, abaw. Makakaon naman gali ako sa isang burger kag chicken joy ba? Prembe lang kuya daan nagamantiner ka pansit kag tinapay. Sugod subong lang. Mamantinil ka naman pirmis ang chicken joy kag burger. Ay, susuod ka, Maria. Ay, amo, salamat gin. Mau Inday. Uy, tapos na gani kaon. May banyo di sa simbahan. Ayo ka na sa nagabantay nga kung pwede. Makapaligo ka. Kabaho na sa imo. Dapat ni mahuan mo po gali lang. Ay, oo eh. Ay, paligo ka, ha? Wala ko galing ilislan lang. Eh, kung wala ka dala nga ilislan, updan ta ka to karon sa Central Market, ay, bakal ka to sang bayo mo sa ukay-ukay. Agud nga makailis ka. Ay, abaw, kalain ni sa bako mo. Nagapangintuos ka na. Eh, kag Inday, oo gali. Ay, tagadiin kagid bala. Ano ka? Naglaya sa inyo? Ay, sino ang ginikanan mo? Ay, abi, sugiri ako, Maria.
Ari na kita sa tubang sang simbahan ng idok. Mano ta di Marina? Masindian ako sang kandila sa simbahan nung. Madali lang ako. Ate, sige. Tiri lang ko. Dala na lang ko sa pangamuyo mo kay si Maria. Budlay sa akon eh. Tiri na lang ko sa salakyan. Sige nung Ari man si Wanchi nga upod mo. Dali lang ako. Sige. Oo. Sang anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amay namon sa langit. Ari ako subong. Nagaampo sa imo nga buligi man kami. Nga makita ng akon anak. Ikaw ang mag-iya sa amon agud nga matultulan namon ng iyan hamtangan. Kahibalo ako. Nga imo pagbuot ining nagakatabo sa amon tanan. Nga makita ko sinong idok. Nga buhi ang akon anak. May mga rason ka. Kung nga ang ginhatagan mo pa ako sang ikaduha nga kabuhi. Diyos ko. Wala na ako sang iban nga ginapangayo sa imo. Kundi nga makita ang akon anak. Hindi man siya pagpabahi, kung sa diin man siya subong. Amligi man siya para sa hakon. Pamatiin man ang pangamuyo ko sa imo, Diyos ko. Gusto ko na nga makita ang akon anak. Kinakahidlawan ko nga makita ang akon anak kasi Maria. Danggaman ang pangamuyo ko. I lift up my hands. I lift up my hands to the Lord, singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Singing, I love you, Lord. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipanaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimo. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Nakasindi na ako sang kandila sa rebolto ni Santa Maria Virgen. Babalik na ako sa salakyan. Kabay pa nga makita namon si Maria sa adlaw ngayon eh. Kabay pa, Diyos ko. Ay, sorry gid mama. Gatang ako mo. Okay lang. Sinsya gid ma'am ha. Nabunggoan ko na lang dalagita nga ato kay lamugo siya pero kagwapa sa iya. Nagabulog-balikit siya sa akon samtang nagalakat siya palayo. Mabalik na lang gani ako sa salakian. Ito nang gwapa nga babae. Kibot gito siya karon nga. Wala nang wallet siya sa bagya pro. Ari na sa akon. Wala gid siya kabalo nga. Kaina pa ko nagapanilag sa iya sang magsulod sa simbahan. Wala yan nasiran ang shoulder bag niya.
sang magbayad siya sa ginbakal niya nga kandila. Kadamol sang wallet niya. Malahalon pa. Abi, bukaron ko. Hala. Isa lang kalibo ang unod sang wallet niya. Kagala. Pulos man ni card ang unod. Kag mga ID. Ari ang i-ID. Marisa Villarti. Hala. Marisa ang ngalan sa babae nga tag-iya sang wallet. Kagwapa sa iya. Kagwapa sa iya sa ID, oh. Ay, sus, Anuhon ko man yung mga card man. Hindi man ko sila kabalo magamit. Mayo pa, taguon ko na lang niya. Kanami sang wallet siya. Malahalon. Ay, taguon ko na lang niya. Hagaron ko na si Lola saling sa downtown. Makabakal ako sang ilislan ko. Kaya isang bayo ko. Nag-aalis nga na ko tuod. Yak! Pamangkot ako sa kilala ko sang una sa plaza nga dito nag-standby. Namangkot ako kung may natperahan sila nga teenager nga babae nga nakasayo dito. Mistisa. Huwag man kuno. Nung idok, ang problema naton, amo ang litrato ni Maria. Oo, gali, no? Nalipat ko abi magdala sang niya litrato sa graduation niya. May kudakto siya. May ari din sa cellphone ko pero bata pa yun siya. Ha? Matuod nung idok? Oo. May kudak si Maria sang baby pa siya? Oo, may ari din. Mga 8 siguro siya kabulan. Tuod ka nung? Abi palang tawa ko. Hindi ka haring cellphone ko. Hindi man namin kuha kaya hindi man namin kamera sa cellphone ko. Hindi ka dito, di ba? Aday lang. Ari Marina. Muna si Maria, sang 8 pala siya kabulan. Ginakugos siya ni Lula niya Basyon. Abe. No, harap. Amoy ni ako, anak. Amoy ni si Maria. Oo, Marina. Ang ako, anak. Kagwapa sa iya, nung. Bisan bata pa siya, pero mahibalan gid kagwapa siya nga bata. Kataas sa iya, ilong. Sunod gid siya kay Sir Panso. Mistisa siya. Diyos ko. Ang bata ko. Ay, anay kagali. Doon may kundak na bala si Maria kay Isoy mo. Ha? Oo, husto. Sa graduation, gali. Gingkuhaan si ni Isoy sa kundak pagi sa cellphone sila. Matuod ka nung. Nung tawag si nung Isoy. Naton isend niya sa akon messenger ang kudak ni Maria. Tawag siya sa bunggit, nung. Life extended. Agapas ang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag
matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulon yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Aksyon Radio! Padayon Aksyon Radio,